Vibes, South Negros Hip-Hop Movement, Clever King. Halos isa na kadekada kung ako nisip-isipon ginsulod ni nga kultura hasta subong gapadayon. Ginsugudan kung magkanta ang tapuson, wala plano, mauntat lang po siguro kung ginhawa kong mapundo. It was 1992, tuig sang ako ginbunagtion sang akong pagmuklat mo man pagpiyong ni Tupac. Hasta nagkaedad 8 mabatian ko sa radyo, mga kanta pa sang una, Salbakuta kag Dunggalo. Sabay-sabay lang sang una, hasta ako ginhagad ni Solitaire magpista, kami kuno mahalad. Upod kami ni Empire, luha ang tukaron namon. Iya pa kagagong rapper, mouthbeat lang usaron namon. Homeboy sang krusada, may gini may kosa. Amo pa na nga kanta ang mga sikat sang una. Subong damo na gidrapper, sini nga henerasyon. Mayuhom na lang kung makita ko ila dedikasyon. High school pa lang ako, sang si Gabriel nakaupod. Simpleng tao pa ni Aris ang amon na sunod-sunod. Hasta pag-abot sang college, danay kami gihapon sa kultura. Pero subong ako na lang nagpadayon. Hindi ko gid malimtan, mga pagupdanay ta. Kung madumduman nyo pa, di ba lamen pataw ganay ta. Kasadyaan nga sang una, wala klase atong tripping. Pulutan naton ng freestyle, sa pangkitan nagja-jamming. Nakilala ko si Timab, Twice One kag si Giga, si Erwin kag si Lilky nga ato na sa Manila. Is pa to sang una, si Empire pagid upunta. Pinakabata si Gisal, Android pa na ang unay niya. Kagdangit pis pamilya, doha ka grupo gintingog ta. Sa kadamo di ko na mahambal ngalan sang iban. Pakundiin man papakadtulain, lain man alagyan. Kapabilin git gihapon aton mga inagyan. Sa paglakat sa tiyempo, damo na gid nagbago. Si Giga dun sa nig na ako naman nag-ilmo pro. Good vibes sa South Negros, hip-hop movement padayon. Patas tanan pagkabig, wala sing labaw sa amon. Kagkay misteryoso, nga ako nanging abyan. Nagbulig magpatindog sang estudyo pagkakamon. May kwaon kag wala, kabigisa kung ba'y nagbago. Nagbulig nga wala na may ginahulat nga baylo. Padayon ng ka-chief, bisan diin man ta idalon. Tandaan mo nga si di makara lang sa likod nato. Kag pati na ang Ginoo, hindi tagit pagkalimtan. Ano man malabot naton, aton tagit siya uligdan. Kung ang balon nato ngalan, di man mayo makilala. Importante nga wala, kasi may mga natapakan. Sa tanan ko nga amigo, nga wala ko man nalawag. Mahambal ko lang sa inyo, madamo masalamat.